Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ng inakabuhi ng inbahin sang Provincial Jail, sa diin ang apat kapamusod sang pader ng inlulubgan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsos. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga na mong tagparamati. Sa karun nga adlaw, padayunod naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi. Diri sa ato para tuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, likom sa amon ihibalo ni Miga Carol, ang modus galisang bana ni Miga Raquel, amo ang magpanguha sang bata agud nga ipaadoptar. Diri sidi nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial J. Hello. Ikaw ba lang nagapangita sang manug ampon sang bata? Ah, oo. Sino ini palihog? Si Mrs. Studio. Ah, Mrs. Studio. Ako si Jumanji David. Mr. David? Nagapangita ka sa manug ampon sang bata? Ako. Nagapangita ako sang bata nga adoptahon. Isa ka lalaki. Kag ang edad, may isa ka bulan o kon magsubra. Kag natural, guwapo siya nga bata. Ah, Mrs. Studio. Mas mayo nga makitae kita nga duha sang formal. Kay hindi lang sa diri sa telepono. Sa sina makahambalanay kita sang husto. Isiling mo kun diin kita makitaay, Mr. Jumanji David. Sa ospital, madamo dito sang bata nga nabilin sa nursery. Kay man, gina-incubate pa. Magkuha ka dito sa isa ka bata nga lalaki. Pilion mong maayo nga bata, ha? Inang gwapo, kagdalon mo pa uli. Akong makuha? Saan mo matabo, ina? Makilala ko, eh. Magpakuno-kuno ka bilang nurse dito sa nursery. Kaya magdala ka sang paper bag dako. Inang mabakod, ha? Isulod mo ang paper bag anay sa bag mo. Inang bag mo ba lang ang ginadala?
kagun ato ka na sa nursery, ang bata, kuhaon mo kag ibutang sa paper bag. Jutay lang ang bata mo kag makaigo siya sa paper bag. Sa sina, mahapos nga makagwa ka sa ospital. Hindi sila maguna-una nga bata ang dala mo. Pagwaon mo nga gamit sa ospital ang ginadala mo. Magkikita na ako kay Mrs. Studio. Kagbantayan mo sa mayong tawag ko, ha? Oo, ah. Pero nakulbaan ako si ni Danver. Basi badakpan kita. Ah, hindi ka magpalibog. Wala sang may makahibalo sini. Magluwas lang sa ato nga duwa. Raquel, paminsara lang sa mayo nga dako nga kwarta ang makamul naton sini. Apang ikaw. Basi may makakilala sa imo. Ah, lainon kong dagway ko, ah. Mabutang ako sang bigote. Kaglugumon ko ang akong buhok sang medyo brown nga kulor. Bisan ikaw, hindi gani makakilala sa akon, ay. Ay, pilagaling kwarta nga batuno naton sa bata nga ina. Isa kagatos kalibo ka pisos. Uy, dako man gali. Oo. Amo gani nga kaayuhon nato ng aton nga pag-execute sang aton plano nga ini. Diri kita sini mag-ayuhan. Mangin manggaranon kita sang hinali. Danver? Nagmistiso ka sa nginali. Te, kita mo na. Kundi pati ikaw, hindi na makakilala sa akon. Ate, sige na, malakat na ako. Bago nagahulat na sa ako ng kliyente. Mabalik lang ko dayon, ah. Ah, sige. Halong ha, kibasi mapalpak ka. Ari na ako sa sulod sang restaurant. Kagang bayo ko nun ni Mrs. Studio, color gray ang blouse, kag itom ang jeans, kag nakasunglass siya. Aber. Ato. Ang nagapungko nga to sa higad, amo na ina si Mrs. Studio. Ah, mapalapit ako sa iya. Ari na siya. Mrs. Studio? Ako matuod si Mrs. Studio. Ikaw si Jumanji David? Oh, ako Mrs. Ah, sige. Magpungko ka. Kag naka-order na ako. Kag idolong na lang sa waiter. Magpungko ka. Okay. Karon, hambala na naton ang party sa bata nga akon adoptahon. Di na siya? Akon. Ato pa sa iya Iloy. Sa iya Iloy? Oo, Mrs. Kunta ni, gindala mo na lang siya diri para makita ko ang among bata. Kung matimpos ta ang transaksyon naton nga ini, mahimo mo na nga makita ang bata. Ona, kinanglan nga makahibalo ka sang presyo sang gusto sang Iloy. Pila ang presyo? 2,000 kalibo ka pisos, Mrs. Abaw, ah. Kamahal gid haw? Mrs., hindi baboy ang baklon mo, kundi isa ka bata. Kag isa pa, madamo naman sa nagasto ang Iloy o galing mabunag ang bata ngayon ni Mrs.
Ako yan, nag-facilitate lang. Kag wala ako sang kuhaon diri. Abyan ko abi ang amay sang bata eh. Ah, bueno. Sugot ako nga magbayad sa imo sang amo sinakadako. Apang gusto ko nga makita dayon subong ang bata. Buwas na lang, Mrs. Apang kinahanglan nga hatagan mo lang nga daan ang iloy sang bata. O ti ano? Ihatag ko na lang ang bayad? Ah, hindi. Ang kwarta, ihatag mo sa iloy sang bata. Kag siya nang mahibalo sa paghatag sang pagpangabudlay ko. Pero kung hindi, ah, wala sang kaso. Nagpatigayon man lang ako eh. Hulaton ko ang tawag mo ha, Mr. David. Okay, Mrs. Sa ospital sila nakakuha sang bata. Agud niya ihatag sa nagapangita nga maadoptar. Sa pagpadayon ko pagin. Okay na, Raquel. Nagsugtanay na kami sang presyo. Sobra gali ka manggaranon ang babae nga to. Ginhimo ko nga 2,000 ka pisos ang bilis ang bata. Matuod? Oo. Tag 1,000 ka pisos kita. Wow, Denver. Excited na ako nga makakapot sa amo sinang kwarta. Paminsara na isang maayo kung sa ano mo makuha ang isa ka bata sa nursery. Ara si Maria kag si Carol sa igad sang dalan. Akong ginahulat ni na sina. Kimapainit naman kami mo. Tanawon ko kung makilala pa nila ako. Ang ako manubo nga buhok, kinsupunan ko sang malaba nga wig. Kabay alam ako nga dako sa akon wala nga pisngi. Kabay nabitbit pa ako nga dako nga puyo. Kag nasudlan inis sa mga grocery. Ari nasudlan nga akon uniforme sang nurse. Kada gagamit ako sang sunglass nga may kolor nga itom. Anin ako? Tanawon ko lang kung makilala nila ako. Ah, mayong aga, ma'am. Mayong aga, ma'am. Uy, wala sila makakilala sa akon? Ay, mayihom lang ako ah, kung magpadayon sa paglakat. Uy, nag-home lang siya sa aton. Kag magpadayon sa paglakat, Miga Maria. Oo man. Sinuayhan ato? Bag-o ko pa lang siya makita, diri. Pero, diin iya si Raquel man. Wala pa siya gihapon makaabot. Kaina pang hulat naton sa iya. Basi kung hindi siya magpainit subong aga. Ay, mapauli na lang kita, Miga. Ah, manglaba pa ko. Ate, sige ah. Dali na. Ay, ari na ako sa ospital. Mahapit na ako sa CR ah, kamag-ilis. Isokso ko ang uniforme sang nurse, agin patahi ko. Ay, pagwa ko, isa na ako ka peke nga nurse. Ari ng nursery. Ara, matama ako sa bintana, Crystal.
nakita kong isa ka nurse nga nag-duty. May ginasulat siya sa lamesa. Makita ko man na may mga batang abag-o lang na tao. Nagsiling si Danver. Nakuhaon ko ang bata nga mong lalaki. Kaya minang gusto sang babae nga ma-adoptar. Uy! Nagring ang telepono. Masabat ang nurse. Ato, nagtindog siya kanagwa. May nagtawag siguro sa iya ay. Ara, magwa siya. Ato na siya. Mapakuno-kuno kung nga nagalibot lang sa ward ah. Uy, ato nang nurse. Karon, masunod na ako sa nursery. Ari na ako sa sulod. Kinahanglan, dasigon kong paghulag. Kuha ako ang batang lalaki sa kuna. Palapitan ko siya. Na, ari siya. Mahamok ang tulog niya. Amog din yung bata nga nagkakatulog. Amo nang kuhaon ko. Kuhaon ko siya. Dason, putson sa dala ko nga habol. Kagdason, isulod ko siya sa bag na dala ko. Dasigon kong paghulag. Danver, ari na ako. Ote, may nakaabot bala sa imo sang magwa ka sa ospital? Wala. Gintulok lang ako sang gwardiya sang ospital. Apang sa makita niya nga nurse ako, wala na siya ng sapak sa akon. Bisan pa nga, nagadala ako sang dako nga bag. Nagsiring ako sa iya nga, gamit ato sang pasyente, nga nalimtan nga dalon pa uli. Good. O, sige na, sige na. Ibutang ang bata sa kama. Okay ah, okay. Wala sang gamo ang bata ngayon eh. Nagkakatulog siya gihapon. Uti, di nang ma-adoptar sang bata ngayon eh. Gintawgan ko na siya. Kag makadto na siya diri. Tapos nang hambalanay namon, ikaw ang iloy sang bata. Kaang kwarta nga batunon mo, duwa kagatos kalibo ka pesos. Nga nga diri kita makita sa pension house, ha? Huh? Mas maayo diri. Makahambalanay kami sang sekreto diri sa kwarto. Oh, sige na, sige na. Maghanda ka na. Kay magwa na ako diri sa kwarto. Kaya ginpagwa ko, nga wala ko yasang labot sang baklanay nga natabo. Nagpatigayon lang ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sang init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Magabihan sa dagitin niyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang surat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan Provincial Jail sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bombo!